Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Pebrero 10, tuig 2022. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Ana Isabela Mayor Malabor kag duha ka kapitan nga may warrant of arrest nagsungka. Lalaki patay sang naglumpat sa Roro vessel. Sa balita national, malapit 400 ka YouTube channel sa mga kandidato verified na suno sa COMELEC. DOH nagakabalaka sa paglapas ng health protocol sa mga nagatambong sa campaign rally. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga maapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ferrer, si Anay Isabela Mayor Joselito Malabor kag duha ka iban pa nga ginaangot sa kamatayon sa isa ka konsehal sa may banwa sang Moises Padilla. Ini kasunod nga sang pagwaman sang warrant of arrest sa kaso nga murder may angot sa pagpatay kay Councilor Holomar Hilario sang Marso tuig 2019. Upod ni Malabor nga nagsungka si Kapitan Armando Cordero sang Barangay May Tubig kag Kapitan Ami Loxina sang Barangay Sebacuan. Ginpahag na Attorney Jomax Ortiz ang legal counsel sa mga ginakusara malicious kag wala sang basihan ang mga kaso murder batok sa inosente nga mga persona. Nagapati ang kampo sa mga akusado nga politically motivated ang ini nga kaso. Ginpahayag ni Ortiz nga buwas ngadlaw mayara sang hearing for bail sa may gihulngan Negros Oriental. This case is orchestrated, meaning naging kahito lang iniyang mga kaso. This is a very malicious and baseless case for murder against these innocent people here. Nabatyan si Attorney Jomax Ortiz ang legal counsel sa mga akusado. Nagapabilin nga bukas ang talatapan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa mga persona nga nagakinahanglan sang suporta o kung magsungka sa otoridad. Ini kasunod nga sa ikaduwa nga tion, nagsungka si Anay Isabela Mayor Joselito Malabor kag duha ka mga kapitan nga may warrant of arrest sa kaso nga murder nga ginaangon sa kamatayon sang konsehal sa Moises Padilla sang 2019. Madumduman September 1, 2021, una nga nagsungka kay Ferrer sa Vice Mayor Adrian Villaflor kag Councilor Jimmy Don Plaza bangod sa warrant of arrest nga konektado man sa pagpatay kay Councilor Holomar Hilario sang Marso tuig 2019. Ginpahayag sang Vice Gobernador nga tinalikdan pakunta nga semana magasungka ang tatlo pero wala ini madayon bangon dagpadulong ini sa Manila. Ginpahayag ni Ferrer nga ang pagsungka sang tatlo ang bangod sa pagsalig sa iya. Ipaidalom sa kustodiya sa NBI Bacolod District Office ang tatlo kabangan nag-surrender. Invite naman ang NBI para sa amo sina abing tikang. So gambal ko ang Office of the Vice Governor abri ini sa mga tao nga kilanlanon ang aton suportar. So git facilitate. Nabatyan si Negros Occidental Governor Vice Governor Jeffrey Ferrera. Sa iban nga balita lokal, patay ang isa ka lalaki matapos nga naglumpat gikan sa ginasakyan nga roll-on, roll-off o roro vessel sa may baybayin ng sakop sa Barangay Jess, siyudad sa Bacolod kay inasang hapon Wabes nga adlaw. Ding kilalang napatay kay Joel Calubia, 35 anyos, sang San Dionisio, Iloilo.
Sunod kay Captain Joe Loviz Mercurio, ang commander sang Philippine Coast Guard Negros Occidental. Ang barko nga ginasakyan ni Calubia nagabiyahe halin sa may Bredco Port kagapin 1 nautical miles pagid lamang ang kalayon halin sa Pantalan. Naglumpat ang biktima sa baybayon sa wala may baluan nga rason. Sa ginpatigang nga rescue operation na recover ang lawas ni Calubia apang wala na sang kabuhi base man sa mga emergency responders. Sa panaysayon sang tiyo sang napatay nga sakay man sa Roro, nagabatsyag sang nervous breakdown ang biktima. Samtang kapin 15 milyones pesos nga balor sang house construction materials ang ginpanagtag sang gobyerno probensyal sa 3,979 ka mga persona nga naapektuhan sang bagyong Odeta sa may banwa sang Kawayan Negros Occidental subong nga daw Webes. Ginpamunuan ni Governor Bong Lacson ang pagpanagtag sa mga distribution areas may barangay Gilhungan, Tiling kag Isyo. May pagpanagtagman nga ginpatigan sa may barangay Tuyom kag Bulata. Magluwas sa roofing materials, may ginhatagban nga relief goods kay gagamitan nga magamit sa sulod sang Puluyan. Ang Kawayan na mo ang ikaapat nga lugar sa ikaanong distrito nga ginpadulungan sang gobernadora. Agod maghatag sang ayuda una among Sipalay, Hinubaan kag Iloga. Sunod nga pagakatuan sang gobernador ang banwa sang Candoni, siyudad sang Kabangkalan kag mga lugar sa 5 distrito. Sa continuation of what we have started in Sipalay, Hinubaan, Ilog. Next will be Candoni. We're just looking at up to siguro, ang next will be 5th naman. We'll see how far it can go. Nabatian si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa katapusan nga balita lokal, nagtambong sa separadong nga covenant signing duha ka mga dalago nga political groups diri sa mga syudad sa Bacolod subong nga hapon Webes. Suno kay Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito, nagtambong virtually ang mga political aspirants sa dalam sang grupo Progreso. Ang mga independent candidates naman ang personal nga nagtambong sa covenant signing sa Bacolod City Police Office upon BCPO. Pagpahayag ni Sorbito, ang Team Ascenso nagpatigayon sang ilang covenant signing sang Miyerkules nga adlaw sa ilang headquarters ng intambong ni BCPO Police Community Relations Chief Police Lieutenant Colonel Charlotte Gabana. Sa schedule ginset sang COMELEC Bacolod subong daw ang covenant signing para sa mga kandidato sa syudad. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time las 6:19 TTX 500 capsule. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo nadulanon drama diri sa action. Standard time lasay sa 25 kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Kapin sa 393 ka mga YouTube channels na ginapanagyahan sa mga kandidato sa 2022 elections ang verified na. Sa ginpagawa nga statement, ginpahay ni Comelec spokesman
Congressman James Jimenez nga ang pag-verify sa mga account ang magasiguro nga masaligan ang mga impormasyon para sa publiko kag importante man ini sa pagpakig-away batok sa disinformation. Sunod sa COMELEC, mayroon na sang verified badge sa ila account ang mga official candidates sa national kag local level. Lakip man ang mga party list groups kag political parties nga nagsumeter sa ilang YouTube channel sa COMELEC. Ginpahayag ni Jimenez nga nagpakig-angon sila sa YouTube para ma-verify ang ining mga channel, pila man ang ila sini nga mga subscribers. Samtang hindi nakabahin sang Lacson, Soto Slate, Sunday Senate aspirant Herbert Bautista kag re-electionist Win Gatchalian. Ini ang base sa tweet ni Lacson subong adlaw Huwebes, Pebrero 10. Sang Martes nga adlaw ginpahayag ni Lacson nga nakabalo ini sang sulat halin kay Bautista nga nagapangayo sang permiso nga mangintig lawas sa Nationalist People's Coalition o NPC sa unit team o kon BBM sa Ratandema. Ginpahayag ni Lacson nga wala ini nakahibalo kung paano sabton ang sulat ni Bautista. Ag iya ginhambalan si Soto nga hindi niya ini concern bangod hindi man siya miyembro sa NPC. Ginpahayag naman ni Gatchalian nga iya ginarespeto ang desisyon sang liderato kag nagpangayong man sang pasaylo sa misunderstanding nga posible iya na himo. Sa dugang pangabalita national, nagpabutyag sang concern o kon kabalaka ang Department of Health o kon DOH sa Pigaw nga pagpatuman sang health and safety protocol sa tiod sang campaign na sortie sa iban pang aktibidad may kang tanan sa May 9, 2022 elections. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang madata nga paglapas sa mga protocol ang posible magresulta sa panibagong nga surge sang COVID-19 cases ilabi na sa mga lugar nga may manubo pa nga vaccination coverage. Sang Martes nga daw ginumpisa na sa mga national kandidato ang ilang pagpangampanya sa nagkalinlain nga mga lugar sa Pilipinas. Sa unang adlaw sang national campaign, mayara sang indoor kag outdoor proclamation rallies. Pero madamo sa mga supporters ang wala nagasuk-sok sang face mask kag wala man nagasunod sa social distancing. Nagpanumdum si Vergere nga yara pang virus, yara pang Delta variant, ang Omicron variant kag hindi luyag nga liwat magsak ang COVID-19 cases sa palabuton. Ilabi na nga nagapreparar ang tanan sa new normal nga luyag man sang kadaman. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time las 6:29. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Huwebes sa Pebrero 10 tuig 2022. Siliwat ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sing amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio.